Isyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Abril 22, tuig 2020. Aksyon Hotline! Karon nga adlaw di kita malipat amo manini ang umpisa sa pagpatigayon sang number coding scheme. Ay amo ina ang i-observe sang City Government o Bacolod, ipatuman labi na gid sa mga salakyan na ginhatagan sang provincial car pass. Ti karon ni nga adlaw mag-aumpisa no nga ang kutob magsulod diri sa Bacolod dapat mag-observe sang number coding scheme, pero sa sini nga bahin ang matabo sini plaka ya sa masalakyan amo na ang basis sang number coding. Aksyon Hotline! Maingag nga naman sa ato nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sa nasiling kuna Miyerkules kita nga pagpangalagad Abril 22, tuig 2020. Aksyon Hotline! With Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up tag karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato, kag Aksyon Elry Dutilio. Sa kuno naman Aksyon Tayhopon checking in. Tubtob kita tak na alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Pila ka madalag ko nga mabalita nga aton istoryahan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kahapon na sentro ang halos tanan nga mabalita angot sining isa iya ka pasyente sang COVID-19 dira sa Banwasang La Castillana. May mga measures na nga ginpatuman ang local government unit sang Negros Occidental, particular na La Castillana. Now, diri sa sudad sa Bacolod, kumo may ara man sa mahimata ang pasyente nga ginkantuan, karon nga adlaw kay kahapon ginpamangkot ang Interagency Task Force kung ano ang ila sini himuon nga tingang hambal sang chairman no less than Vice Mayor Elcid Pamilyaran padulungan nila kag magpatigayon sang assessment kung anong sarang mahimo sa mahimata nga ginabisitahan diri sa barangay Bandalagan amo man sa barangay Estefania. No, bisan ng kapitan dati nakibot sa sining balita. Aksyon Hotline! Ang isa lang ugaling nga hindi pa klaro, kay tiway gid ma-establish
din bala nag-agigid, way nagasanto ang mga informasyon sang probinsya kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Ari pagid. Ang isa kabalita nga kahapon pa, gina-follow up ni Aksyon Brian Moden, no, kagabi sa Aksyon Firing Line, actually gina-try gid nga mag-contact or makuhaan sang update and development ang mga otorisado o kung ang Interagency Task Force. May balita nga nagwa nga may isa ka pasyente diri sa aton sa Bacolod gindala sa isa ka ospital. And then, nagwa lately ang test nga positibo. Di may mga report nga ini siya ang mga nagtatap nga doktor. Number one, why kuno sanggir? No, kag tini panipag-una naman no, nga update kung party COVID-19 ang pagambalan. Aksyon Hotline. Ga-expect ang halos tanan nga tani makatibawas na kita eh. No, pila na lang tani nabilin kami nadlaw, mga 8 na lang kadlaw ho. Kag kung lang tawon ta may ara naman sang desisyon nga himuon ang Negros Occidental Provincial Government amo man diri sa Bacolod kung bala sigihon pa ang pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine, General Community Quarantine for that matter para sa Negros, while Enhanced Community Quarantine gihapon diri sa Bacolod. Nanong tabo siniman plus 160 milyones ka pesos nga supplemental budget sa Bacolod ginaprubahan sang City Development Council. Imayon ni nga balita actually sa Social Amelioration Program ang distribution sa pila na ka mainadlaw hindi gid madula ang problema sang social distancing. Grabing ginutok, hindi maintindihan man ang gagwa. Depende kung sino ang paunahon, sulod, yakapin, pagid kon ang nagabantay, mga barangay tanod lang, ang mga barangay workers, huwag gasunod yung mga residente, daw lapit gyapon sa luwag. Ay pilaman ka mga barangay sa Bacolod, nagpagwa na sang listahan na parte sa mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program or SAP. Hindi inibot ang balon nga ang SAP depende kung choice mo lang bla. Inang gusto mo lang, amo lang na ipagbutang mo sang mga ngalan o kung listahan. Sa idalom sang Memorandum Circular, naging papanaog sang DILG, basahon ko na karon, obligado ang tanan nga mga barangay nga mag-post o kung magbutang sa magposting sa mga ngalan sa mga beneficiaryo. Dito ni may baluan kay may mga aligasyon nga may pila na kapatay. May aligasyon nga pila na nga dapat hindi mag-qualify kinamayad ang ila sitwasyon sa pangabuhi nga nadala pa sa Social Amelioration Program. Kag bangod sa kakulang sang dokumento, ahay ang 62 ka manegrosanon, wala makadayon. Pauli. At pinapagid karon ka ma-update kadtuan taman dugadugay si Vice Mayor Elcid Familiaran. Bala may mga representante na sila to nga nagpadulong sa bahin sa Barangay Estefania. Daw bangod sa sining case bala nga sa Castilla, nakita mo amo ginig ang sitwasyon nga makapila na ka beses kadua ko na ma-interview si Dr. Julius Drilon eh. Siling Dr. Julius Drilon kon akon opinion ang inyo pamangkuton hindi gikuluyag nga halugan tani nga magatag ta kumpiyansa. In fact, ang Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital nagtriple pagid gani mo sang ila siniya nga pagpanghanda. Kay kung sa basketball pa, hindi pa ni tapos ang away. No? Kung ang basketball may 4 ka quarter, basi kung ari pa lang kita sa first quarter sa basketball. Now, tiari galing away sa COVID, may parang ganing basketball, kay may kontra ka nga player, makahimo ka sa game plan mo, diriya sa COVID-19, ang balain kay hindi mo makita ang imo kasumpong. Lain siya na kay basi pati referee iyan isang COVID-19, budlay gidya, awayon. Magadugay pa ang problema kung wala kita sang konkreto kag komprensibo nga tikang nga himuon diri now aring balita. May ara sang gina-check kita nga mga information kay tiaryo
may nagguluwa. Actually, kahapon nakabaton, timing ugaling ati on leave kita. No? Every Tuesday, actually, si Aksyon Brian ang nag-take over sa aton program. Same thing, nagabulos man kita sa iya, karon man nga adlaw Miyerkules. Now, nano bala ka matuod ining balita? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than Dr. Julius Drilon sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, the workaholic ng Chief of Hospital sang Corazon Locsin. Doc, how are you? Good morning. May tagaan. Yes, Doc. Like, Man nga aga sa milyon-milyon mga taga-Kalamate. Good morning. salamat gid sa time. Doc, antes kita magkadto sa atong assessment mo last time, kagdapos sa atong ginsugilan nulan naton, parte na sa mga ginahimo katikang sa aton provincial and Bacolod City Government. Ano ni man, may mga gaguluwa nga balita, even in social media, especially ang Villamonte case, kami gindala ko no, how true is this report na sa Corazon Locsin? Art, matuod din na, no, gin-announce na kagabi ni Mayor, no? Ang pasyente dere gin-admit sang April 9. April 9. Okay. Sa alas 2 ng madaling araw, no? Okay. Early 2 a.m. of April 9. Mhm. So, ang iya nga presentasyon, nagkadto sa ER, alas 2, kay diarrhea ang complaint. Mhm. Nalupot for 2 days. Okay. So, pag-abot niya, medyo moderately to severe dehydrated, Mhm. no? Fluid resuscitation siya and everything, kuhaan dugo, gin testing, gin swab, no? Mhm. Kasi subong, ang amon diri nga protocol, aside from influenza-like symptoms, iswab na pati diarrhea. Okay. No? For testing. So, indalay ni siya sa regular ward, no? Nga isa namon ka area, no? Mga 4 in the morning, Mhm. nag-arrest siya mga 6:30. Okay. And siya na-revive. 69-year-old gali ini siya nga male, no? 69-year-old nga male from Villamonte. No? Okay. Ay, ari ko diri isang specific na lugar, no? Barangay something, I hindi ko lang ma-remember. And then, alas 7 was sang umaga, sang holding Thursday or April 9, he was declared expired or dead, no? Mhm. So, nagbalik lang ang result kahapon Mhm. after we sent it ng 10-11, after we sent it to Iloilo, April 11, Okay. nag-turn out to be positive. Mhm. So, alin sa ER, gin-contact trace namon hasta diri sa area where he stayed, mga 7 ka staff ang na-contact trace namon. No? 7. 17. 17. Mhm. From nurses to doctors, muna bala. Okay. So, ang mga staff, no? But they were fully protected, man. Mhm. We tested 10 out of 17 Aha. of immunoglobulin test, no? Okay. Isa nag-positive, no, nga nurse. Uy. Mhm. Okay, so ini we need to confirm it with PCR confirmatory test na gin-swab naman namon ini ang pulo, no? Mhm. The 7 will be tested this morning. Okay. Okay? Mhm. Ang nag-positive ini, makuha pa kami ng isa ka test na specific for IgM and IgG. Mhm. Okay. Parte na sa mga parte na sa immunoglobulin, no? Okay. So, nga 17, tanan niya yung contact trace na mo ng close associates, Mhm. nagkuha sang ECG, mga ba na medtech, nagkuha sang dugo, kag nag-take care gid nga mga staff na mo, mga nurses, kag mga doktor. Okay. So,
maayo man kay may protocol kami diri dito nga pag may ginaswab kami nga pasyente for influenza like symptoms, diarrhea, automatic may isa na tika group, no, that we activated nga nag-contact trace gid ini sa ila, natawgan ini sila 2 to 3 times a day, kunari di sila they were being checked by our infection control nurses. Okay. Kung may mga simptomas that points to COVID-19. No? For 10 days, wala man sila nagkakita sa mga hilanat, nag-ubo. No? In fact, they were still working. Okay? So, pa-isolate na muna na ang 17 ini. Ang isa, I think ang duha ari di sa buong sa amon. Okay. Close contacted kag ang nagpositive sa immunoglobulin, no. Again, we will do after test today. Now sa isang nagpositive. Amo ina art ang what's killing us now, no? Okay. Subok ng galing na ginanghulo namon. So, tunguna influenza-like, so, diba? Ubo, katol sang tutunlan, sakit ang imo nga kalawasan, nga hilanat, no? Amo nang influenza-like, no? Pneumonia, So, supong we have read an initial presentations sinisang COVID-19 nga ini, na sana namon sa mga articles and reports of other countries nga ang presentation diarrhea. Okay. So again, nakita nyo na subong kung ano ang delikado kay hindi wala maintindihan subong. No? May diarrhea, may upper respiratory tract infection. So doble na gid ang panagang diri namon, no? That is again what we observe. Kaya daw na-evolve na ini ang COVID virus, no? Si coronavirus. So nag-evolve na siya from upper respiratory to gastrointestinal, no? So amo ina subong hindi ni siya mahambal nga malahug-lahugan ta ini. Ang novel coronavirus causing COVID-19, no? That is the what happened sa ining pasyente. Okay. Yes. Pero Dok, ang ining nurse nga nag-positive, babae ni sa lalaki, kag mga pila edad niya, Dok? Babae. Babae. More or less mga pila edad niya? I think 30. 30 ba? Hubin pa. So, ang guasin ni, dala lang siya gatiner anay subong sa hospital. Gin-isolate lang siya. Ari di siya sa amon nga infectious disease specific. Okay. Why man, Dok, sang nagpakita? Abi nga do may naglain ang pamatyag ya pagid. Why man? Wala man for the past 10 days, no? Man. So, I believe ng hoping nga hindi man siya positive, no? Kaya ang test namon, ang test namon nga immunoglobulin na rapid test, no? May mga parameters ini siya kung mag-negative, kung mag-positive. Kung mag-negative, amuni ang aton amon brown. Kung mag-positive, amuni ang aton brown. So, ang hindi ni siya very specific kay any infection. There even reports nga kung pregnant ka, malataas man immunoglobulin or antibodies, hindi siya actually antibodies. Sige. Okay. Para maintindihan tao, hindi na siyang medical technical term. Antibodies. So even pregnancy can trigger this, no? Okay. 3 months pregnant pa ini art. So, Sus. 3 months pregnant ang nurse? Oo. Ahay. So,
So, nakita mo nga maski mga nagabusong o kung pianggi, maduty ng mga tao, no? Yes, so, Doc. amo ina-confirm pa ni namon kaya hindi siya specific for COVID-19. As I've said, kinanlanggit rapid test, PCR test kitang obrahon, which we already did the swab na ipadala naman ni sa Iloilo, hoping nga ma-ship today. Okay. Ang 7 nga nabilin, itest na sila. Ang today, no? Today. Okay. Yes. Yes, anything more? So, amo ginagambal ko, Dok, no? Ang aton ginabantayan, hilan at ubo, sipon, kagiban, pasubong na naog na, amo itong ngambal mo, pati na ang LBM, gilin, hindi na masaligan, no? Nga basi isa na, makonsider na sa isa na sa basihan, nga basi symptoms, symptoms kid sa COVID-19. Now, nagligad to tiyan mo ning ngambal mo gani, dapat sige-sigiyon yung mga testing, pero, by the way, ining patient, nagtiner pa ni siya sa ward, Doc? 5 lang ka oras, ay? 5 ka oras? Oo, tapos patay siya. So samtang aras sa ward, wa ito siyang mag-contact nga dito malapit? Medyo layo to ang mga kaisubong may patiin na gani ang amon nga mga ward ina. Okay. May distancing man nga ginatawag. So amo na medyo malayo man sila, in between malayo man, but that's a good question. Okay. Again, will also determine kung ano pagiging ang proximity, kung ano ang risk sa iban, no? Okay. Amo na kung i-determine. No? So kung ang iyang viral spreading ay alin sa gastrointestinal tract, no? Medyo secured naman to. Kana automatic magiging mask man na siya pagsulod, no? Tangan sa surgical mask, no? So amo subong ang what baffles us. So subong ang pagidait ang isang problema. Yes, Doc. Di malaan mo ang pneumonia during admission naton, no? At saka even in the whole country, very prevalent ang community-acquired pneumonia. Okay? Mga 60% di ang admission namon. Pneumonia? Grabe ba? Di ang pneumonia sa aton, no? So karon subong it teaches us again another lesson. Subong pila ni ang admitted namon nga may pneumonia, siguro 18. Kita na sila ay suspect. Gani? Presentation. So, kung maging ang ulo na mo, subong sige. So, subong nga ganito naan pag namon. Kag i-classify, kag i-salaylo ni sila, iupod na lang sila sa isa ka area. Kag hindi nag-diniway, nag-bantay. No? Okay. Kay tiba, ni karon ulo ba sa atin, mapositive ni, kag i-testing pag ni ang 18 ni also. Okay, hindi mo na mapaktan arte. Gani? Aside, again, i-test niya. I-test in tanan nga suspect. Pero, nabatian ko bigina, bago kita mag-live. Live din niya, Art? Live. Yes, Doc. Sabi ko, istorya lang ta. Tayo, dada sinyo nagpalamati, Ito mo madlock ari kami di, hindi kami magtalikod sa amon nga mga ginampanan nga duties, ha. So anyway, kung mo pag-iniad karon, we have an emergency meeting, kung paano naman nila amon i-reclassify ang mga pasyente, sa iluhonin namon subong sa isa lang ka area. Okay. Wala na bantay, hindi ni mga bantay ni, whatever. And then, silo sila namon sa PUI ward. No? Magagastos lagi niya. Bintiga naman ni. So, tapos buhin pa kami 17 ka staff. Kahit quarantine until the results comes back. No? Okay.
kapiang ka na. So, plus we're also taking care of, I think, pila na di ang ara sa PUI area namon subong, na all suspects, siguro as of last night, nin-relay sa amon, nag-admit dugangan, mga pulo. Pulo? Okay. 28 na. So, out na kami kay kung i-reclassify ni namon, lain na nga protocol ang sundon, nakuha ko, right? Yes, sir. Yes, sir. Yes, Doc. Lain na nga level. Subong ang paligban na namon because we will, we have we have a complete inventory naman sa amon supply. Nag-thin out pero sige ang replenishment namon. Pero kadugay lang ma-replenish ang amon nga problema, right? No? Hindi constant bala kag isa ka volume nga hulugay bala art nga mo nang ginambal kung nga singgit ko na bala. Nga isa volume nga hulugay medyo nag-adjust man kami adlaw-adlaw kung paano kapitid sa ibang nga gastos. But from that, may 300 pa ko discounted patient, 320. Bako na mo damo. Ng COVID, teopod na dadaan siguro ang 12 o 18 nga may pneumonia. So, muna at again, we have to be dynamic in decision making. Okay. Every day nagalain at ang climate. Gani? Adlaw kami nag-adjust, nag-reading naman ang amon ulo. No? So, amo na bala ang ginatudlo ni rin sa aton sang COVID-19 nga ini. No? Kay wala blueprint eh. Wala bala sing standard nga na obserbaran, no? So, it's a constant everyday adjustment sa obra. No? Okay. You have to respond to the situation, also to respond to listen and respond to the pronouncement of our local leaders kung i-lift, i-extend ang quarantine kay the decision also matter to us, no? Pareho sila nga gin-modify na ang quarantine quarantine procedure sang province. Okay. Nagdoble na kami sang panaglang kay amo na ang nakita naman nga danger, no? So daw ginasundog kita sini. So malapit na matapos diri ang ECQ sa Bacolod, bigla naman positive, no? I mean, I understand the predicament of our governor and mayor. Hindi kami nagpahilabot sa ilang na decision. We will respect it because they have their own reasons, no? Why they would modify, why that. I'm sure that based on facts and observation. Pero mo bala tari lang ang ako na yes, Doc. Siguro, no? Para maintindihan mo lang sa komunidad kung alugid bala ang tunay nga problema naton. Ang problema naton, we lack the necessary resources to do massive testing. Targeted massive testing. Sa estimating namon, no, based on the mathematical extrapolation, if we have 100,000 population, ini updated na yan, no? 600,000 population in Bacolod. We need a minimum of around 20,000 tests within in every community. Okay. Which we only tested siguro for PCR, test for PCR. We only tested around 200. So 83 nakita naman sa results ay negative. So hindi na naton pagtagaan dapat sang kumpiyansa na
it's not a representative na makaambal kita comfortably, na at least you said at least 5% of the population. So ang problema naton are the resources, no? Okay. Second, ang availability of the swabs. 3, ang capacity sa Western Visayas Medical Center to process all the swabs. Okay. Kasi malay man sila nga gina-insin dito, ay muling Gross Occidental. Okay. Tita mo itong sang una pa lang na 4 days may ala lang may result. Subong pulo na kadlaw at Gani? now, continue to do this, magdala ni 15 Diaz. Okay? So, what are the things that has been done? Okay? Magadugang pagikit isa ka makina ang Western Visayas Medical Center. No? Using the UP Institute of Health nga ato ba lang na-discover ni Dr. Distura no? Mga test kits. Pero they're still in the process of training people these specific test kits, no? Second thing, ginaura naton to address this issues ay since March 19 ginahambalan na ni naton ang pagpatindog sa aton nga biosafety laboratory for testing of COVID-19. There is a siyudad sa Bacolod sa Corazon Locsin, no? But I want to inform you na nagtawag kagabi sa akon si Mayor kag si Mayor Bing kag si Congressman Greg Castataya nga na ito ang na-approve na ang kwarta, no? Sa using their ERA fund, no? Nga worth 50 million para magbakal pagid sang PPE, magbakal pagid sang mga swabs, no? Kag ang 30 or 28 milyones para diri sa pagpatindog sang biosafety lab for the infrastructure renovation kag ang mga test kits pagid. Okay. So amo ina ang mga development sa buong art, no? Okay, Doc. So, i-expand ko na jutay ang aton nga testing laboratory, no? Natapos na naton ang mga preliminaries, no? Okay. Preliminaries yung mga drawings, no? I-submit na kahapon Department of Health, particularly sa licensing division, para mataan kita sang permit to construct na magsugod na. No? Subong adlaw matapos naman ang detalye kung ilagid ang costing kag mga gamit nga ibutang na naton sa laboratorio nga ina. Kailangan mo Art, tamaan ini ka technical sige ka nga laboratorio. Hindi ini kwarto lang nga butangan mo makina Art ha, hindi mo na. No? Yes, Doc. Mo ini sa mga technical requirements and specification, kailangan mo you're dealing with a potential hazardous material which is mga virus na i-process na rin. Okay. No? So, leak sa, for example, may na-aksidente o nag-leak sa sistema, so nga, diin mo ni ginakuha ang virus diri sa culture media o tawag naton nga virus transport media, kay kwaon mo na daang virus mo. No? So, mo ilok sa throat, ibutang na da siya sa test tube nga may culture media, no? Okay. Pag hatang ina sa isa ka laboratorio, kwaon ina kung may virus man gid ang swab mo, i-extract ina ang virus. Diyan ina. I-process. So, ibutang sa test kits. Sa para muna ang test kit na inuno mo sa PCR machine. Okay? So, I don't know kung na-describe ko na ito muna sa inyo. Okay. Pero mo in general, para maintindihan ng sa aton na publiko, una, ang test kits, kaya kadamo ko sa test kits, no? May test kits nga para sa rapid test, may
maamuin na gina-measure niya ang aton nga antibody, may test man nga para sa PCR machine. No? So, yung describe ko kayo na sa imo, kung ano ginaobra sa biosafety lab, kung paano inaikwaon si virus, kalibot test kit sa PCR machine, kaginuno sa PCR machine. Amo na maghambal sa aton, positive or negative. Okay. Aha. Okay? Yes, Doc. So, pangaduha na component, no, ang equipment, no? Ang equipment, mga dagko-dagko ng mga freezer, nga minus 70, minus 20, mga PC machine, mga mga range hood, para pag-extract ng virus sa sulod din sa laboratorio. Okay. No? Ang isa pa nila naton ka problema ang mechanical. Kung paano ton may ara na nga specification ang isa ka laboratorio na dapat may negative pressure rooms. No? Specific number na ginahatag to ngamo ni kinahanglan ang negative pressure na ma-create sa mga makinaryas naton para to create that negative pressure. May araman positive pressure rooms. Amo na ba? Okay. So, tamaan ini ka-technical nga building, hindi ni yung classroom. So, karon SIP sini, medyo matagalan kay Witi, alin ini sa Manila, no? Pero, amo na asumong ang progreso naton, na allocate na sang syudad, ang aton nga purchasing process in accordance with the purchasing law. Okay. Now, because of this emergency ay amo nang ginasunod subong naton. No? Aha. Ang lain sila, Doc, kay base it would take time para nga matapos pa ni siya. Come again, ay? Siling ko, Doc, base kung pila pa ni bulan guro matapos, no? Because of the technicalities and mga requirements? Ang ginatanaw nila muna at mapadlagan tani siguro mga first week of June, the most second week of June. Ginadalian man ni namon, way nakamidi at taga-untat, way nakamidi at log para matapos ini, no? Okay. Iti balan mo at isa ang mga subset kung ano din gigatang itagid kita sang solusyon. And this is will define it, no? Isa solusyon niya. Nakita mo man siguro sa mga news, no? With the world, Singapore, Singapore, Japan, United States, Italy, whatever. Tested ya. Test. Wala unpat. No? Kaya diri mo makita, panaw, makita mo kundi nahalin ang source. No? Walang nigid ang solusyon, pangitaon gid ang source. Atakihon ang virus source. Kaya hindi pati at magulat eh. Nga wala sa kag hello, di karambula ka mo. No? So kinahanglan atakihon gid ang source niya. I-identify ang source, i-isolate ang source, i-trace kung diin ni ginhalinan, siya ginhalin para ma-identify man sila kag ma-isolate. So that the spread will end. No? So, well, I'm sorry to tell you, I think we will normalize in the next couple of months. No? As I was sang nagasigi-sige nakita ni sa preparasyon, I remember very well na naimbitaw ako diri sa isa ka meeting sa the mayor, and they asked me about my opinion. No? Siling ko, we don't have much information about this. Our information is basically from researchers nga ginaobra naton, basyon sang during that time kaiban ng mga countries, no? Okay. Like China, wala na observe nila. So ang humble, prepare to alter your life in the next 90 days. No? So may underestimate ko man. No? So again, yung ginabawi ko na art, so hindi na ko magambal kung pila ka days, kido kalulbaan na nito, kabudlay ba siya? Sige. So anyway. Ito yung sitwasyon. Doc, salamat gid for that information. Hopefully, from time to time, makatawag kami liwat sa imo dira for some update. Salamat gid, Doc, Dr. Julius Tinlonsan. Okay. Thank you. Good morning. Aksyon Hotline. Now, kadtuan ta ang Interagency Task Force. Ari subo-subo ni.
ang latest development, aside nadugangan pag ang problema at Aksyon Boyo, kundi ang report ining 69 years old nga male, nga napatay kang nag-positive ang result, kahapon lang yung nag-abot, pila kadlaw ang nagligad pang ginulat, ang lain, may mga nag-attender nga mga nurses. 17 ka mga nurses ang nagtatap sa iya. Ang worst, kay isa sa 17, kay pito pa malang nauna nga gin-test, positive. Aksyon Hotline. Ang mga 30s, ang edad sa sining babae nga nurse, nagabusong patatlo ka bulan, amo ang nagpositibo. Aksyon Hotline. Pamangkot sini kay siling Dr. Julius Drilon, hindi lagli hinanat ubo ang sintomas, pati LBM, pati lupot, sorry to use the term sa mga nagapalamaho, pero ti amo ng realidad do, may mga bag-o man niya nga masintomas ining si COVID-19, kabudlay awayon nga klase sang virus, no? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Interagency Task Force Chairman sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, mayong aga kay Aksyon Art, mayong aga sa aton pagpalamat po. Sorry to say, pero daw medyo subo-subo ning development sa aton. Bago gilang na interview ko si Dr. Julius Drilon, aside sa itong gin-confirm yung taga Villa Monting na patay kag ang result positive, may ara paglibay si second nurse man nga ang result positive, mga 30 ang edad, nagabusong patatlo ka bulan, so mong gina-isolate nila na kang iban subject for swab test today ining pulo nga nabilin kay 17 ang nagtatap sa iya, Vice. Well, sorry to hear that. Muna isang problema na ito Action Art. Okay. And isubong ang aton City Health. I would like to sealed off ang sa SAPES. Amo man ni ang siya kuan. Bulak mandalagan ato lang iya sang COVID-2. Then ang sa Estefania kay na evaluate sa buong kun anong aksyon, no. Okay. Kay kun dira mo isil off dako katama. But then kun i-pull out mong family na lang kagibutang sa center mas economical siguro. So ginatun-an na subong action art. So subo-subo ni Katie ang sabi dako tuod nga lugar mo, hindi man pwede nga tanan sila dai isiraduhan mo, i-sell off mo, and then providean mo tanan sang kinanglanon nila, Vice, no? Kagamo man tong siya utot siyang manghod siyang kwan. Positive to sa province, di ara sa Bulak, tiket man ang dambalay. Oo. Kag ang sa kwanto, sa isa pa dara sa may Fortune, sa may Estefania? Muna siya ang sa Estefania ang isa pa ang parents ng pamilya. So ano ining mga tika nga himuon naton, saan o posible ni mabalaan, Vice? Karon sige mga kuan na ang sa Estefania ti swab nito karon. Subong gani guro. Evaluate na to sa barangay officials and ni Dr. Tan. Okay. Kung anong action. Action art. Oo. But ini ang kuan bala, ini ang direction ko man lang itani mo. Ang patient 2 bala. Dalang kete nag-hapit sa Bacolod. Ito ka very rare ka novel. Isang iya yung nga case. Na for me dapat i-kuan isang DOH sa World Health Organization. Kaya kung lang taon mong timeline niya post man nila, I don't know kung correct me if I'm wrong. Okay. Ang last na contact yun sa iya employer. Na parintiya man, nabutang di March 6. So, if that is true, isa ka bulan, kay April 5 siya nagkuhan mo. Develop siyang symptoms mo. So, ang World Health Organization, DOH, ang incubation period is 14 days . Okay. Diba? But may mga experts man siling,
Dapat hindi 14 himon 21 days. Oho. Ting iya mas very rare pag ni kag novel bago pag ni iya kay sa bulan. Sa kabulan no tuod kagantis mabalaan. If he is telling the truth. So kung lang taon mo da gani patiyahan ko siya kasi in-interview siya sa ABS-CBN na wala na siya naghapit sa Mandalagan. But kung naghaway siya naghapit pero utod yo po di. So utod di career ko ya ato tos Mandalagan na tinera. Kag in fact in swap na to gani kay may symptoms Kag ang nobya sang manghod ya. So, but then dapat ipadalman ang iyang kuan. Kay in rare case siya kunang taon mo. Okay. Oo. So, kabay paano initanan basis maningadaan kung anong himuon ta after April 30 siling ko mag-amon ning sitwasyon basi maglain naman ng tuno sini kag basi padayon panigyapon ang pag-implement ta sang ECQ. Yes, Aksyon Art, kag ang iyan ni lalantawon mo kay nga kung sakto siya, if he's telling the truth, ang 14 days kag ang 21 days, ala ni gali. Dapat galing ang isolation period mo isa ka bulan. Sus marisip. Pa kay isa ka bulan ara na ginawa ang symptoms siya Kaya mo ni siyang problema ang Aksyon Art ng taon na ton. 1 times 7, ang 7 times 10 lapta mo ining sa Villamonte. I'm not so sure kung naglalamay patuda. Yan. Ini ang sa Estefania. Ini ang sa Bulak, Mandalagan. Then ini naman ang imong report ni nurse naman to. So, very sad ning sitwasyon. Okay. And tiya mo pakit ni blang isa sang ginasaka sa BP ko Aksyon Art. Sad to say, ini bilang aton mga kauturan, kung matandog gani ang ila comfort zone bala mapiktuhan, reklamo? Reasonable sila. Especially yung mga negosyante, ang ilang economic gains ang ginapinsa nila. Okay. So, ang problema sinada, kung hindi ka pang-follow bala sa government nga directives, kag madamo ang COVID, ang inyong business interest apektado kyapon. Correct. Di ba? Yes. Kung tahan-tahan ka di karon infected, kundi guba negosyo ni mangyapon. Oo, isino baka mabakal na kay maalangan ka mabukas siya kunduro karong kaso ng COVID. So kung kisa balati tawgan ka da, mangakit, manginit, na muni ginimo niyo subkan na. Dapat negosyo ta biyanta muni muna. So I don't know about ang akon nga kumala tandog ganing ilang interest. Nakik sila para sa check up points. Gusto nilang comfort nila paglabay mo. Okay dayon. Okay dayon. Pagka strict. Ang nami sinaguro vice ang pabantayon tada nga maupod sa pulis ang mga positive COVID-19. Nga mabukas bla siya, sir, ang imo ECQ lang taon ta kun hindi na sila siguro nila magwa kay positive COVID-19 na iniakon malang niya nga dolog-lawog bla pre nang di ba kung magugtas no kita sang tanan nang panumdum permi way gapalati. Kasi manginit kung mga akig. Ang ila safety mo man ang aton ginaproteksyonan para man ila tanan. Okay. Di kita gani diha gani sa front. Kita gani gatubang kita gani yang kuan. Vulnerable siya ladnanay way ito ganyan reklamo. Aha. So hopefully Vice ma-update kami karon sa imo sa udto kung ano ang latest na sa mga recommendation anong himuon sini sa ila kay bilang chairman sang interagency task force ikaw man nga uyat sang pag-meeting sa iban nga government agencies kag isa pagaling Coast Guard nyo dapat siguro ipasangkaron pagid ang ilang mga monitoring man kay duga kakalusot ti Cebu nga lapit lang sa aton basi masakay sa Baruto ang alin sa Iloilo to kag iban nga mga lugar siling ko basi bala kon hindi matalupang dan makalusot man pareho sining case kasi mo di maintindihan kung paano nakapuli diin ginaglabay ining Tagala Castellana. Yes, ang problema ang isa yung kakulubaan Aksyon Art ini ang sa sabis. Kay community transmission niya.
Oh, correct. Waay siya contact sa positive mo. Why man sa travel history? O sa travel history, alanda siya. Oo. Kasi nung hindi niya nakuha. Na, So, isa inip kapadalman siyang DOH na to. No? mhm. Sinong career, dapat din niya nakuha. Sa airborne, di ba? Or apuya, bata yan, asymptomatic na may career. Amo na siya ang i-trace na Okay, i-investigate ka. Kung nga na positive siya. Aha. So, ma-update kami karon sa imo sa udto. Salamat, advice at time nga ginhatag mo karon gaga. Yes, sir. Thank you, Keda. God bless you. Atong tanan. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman ng Interagency Task Force. Ari ang kaliligban. Now, si Aksyon Alvin karon basi maka-proceed man dira kag ma-check ka. Aksyon Alvin, isuksok gid ang imo mga protection gear nga ginahatag sa imo da please. Kay karon i-check ta da basi kon hinali bala sa sabis, kung na pagpatay sa to, way takabaloy kung anong tabogin, lubong bala to na yun, kaya dapat sina, amo ni ganang problema eh. Ang realidad, nga kung ikaw i-swab test, ang result sina, it would take time. Pila pa ya kadlaw, antes magwa ang resulta. Ti karon kung mapatay ang pasyente nga may sintomas, gin-swab test, hindi mo man ma-recommend dayon na dali-dali kapin pagid ato iya kay lupot, no? Sorry to use the term, gin-LBM siya, ti ang laom sa doktor niya hindi man ang sintomas hindi magigani parte sa COVID nga ginahambal sa World Health Organization, tiyari na ho, nga pating LBM, kung gina-LBM ka dira, please, kung ako sa inyo pa-check ka mga dance, doktor, hindi na ninyo pagbulngon sa kaugalingon nyo lang, kay hindi ta masigurado subong, no? Nagabag-o ang karakteristik, nagabag-o ang asintomas nga ginapakita ni COVID-19. Kaya pag ginagdulugang ang problema ta, ang buot, kabay pakatatani sa province, ang Interagency Task Force the governor, istoryahan man nila, anong himuon ta sini? No? Anong himuon ta subong? Ang parte ni sa mga problema ni subong ginaawayan social amelioration program pagtaganay ni i-prioritize naman, pero mas unahon ta ni ho. Anong himuon ta kay ari may panibago naman nga cases? O, paano ta ni buylugan tanan? Agod nga diri sa aton sa probinsya, bisan sa probinsya ta lang, at least, kung manginhugot kita, that includes tani Negros Oriental, hindi na ni mapunggan ta na ang pag-spread out. Pero kung maghatag ta ni kumpiyansa, amo ginangambal Dr. Julius Drilon, hindi gigita mag-lower sang guards ta, kay delikado, hindi ta makita ang aton kontra. Tiyari na ho, panibago naman nga case, di pamangkot sa sabis da, basigin lamayan patuod to, pilak-bilog taong naggadto to, amo ng mga questions, hindi pa naton may baluan. I-check na lang kung advice, kaya may mga personnel na nga naggadto to, isa subong sang thinking nila, instead nga i-sell off ang lugar o ang balay dira sang victim, ang plano nila, ang pamilya among kuhaon ibutang sa isa ka lugar. Inigurot tiyempo na ni, nga Bacolod City, mangita man sang isa ka lugar, nga kung ikaw suspected o kung POI, person under monitoring man, ibutang ka mo daya, dira ka mo nga mga lugar, matiner, pero of course, observe the social distancing. Kaya basi kung negative ka man sa uling result mo. Kay kung ang tendency, nga bisan gina-sell off mo, kag basi may makalusot, same thing will happen. Hinali mag-spread out, di mo masigurado, di mo makita kung diin, basi na-infect ka na, or basi kung natapikan ka na sina, pera palayo lang. Ina magadulot gid sang mas malawig. Di masugot mula kita, may extend pa gini sa malawig? Of course not. Di mga negosyante, siling ni Vice, ala na kuno reklamo, sino mga negosyante ini? O, nga ginapaminsan nila, ti mabaldang ila negosyo, ay ni sila ganansya. Ti anong tani karon? Sigiyon talang ni, nga bisan damo na kung may panibago nga cases. Nga gusto naton, sino pa sa uli magbakal sa inyo kung nagkalamatay ng mga tao? Aksyon Hotline. Hindi manaya mo. No, kabay patani maklaro man ni. Sa kanay sa mga negosyante, ang reaksyon ni Vice kayo na nga sila nga damo ka pinanawag. Dason ang comfort zone nila, maglabay sa mga check-up points. Daw mga kig pa kung madelay ka gina-check. Ay ka mga
Nano man kamo inyuman, konsiderasyon bala. O, ngayon na sila, ti mayo kamo inyuyara, kamo sa balay nyo da, may isan magpakuribong kung pila ka bulan, may mga kwarta kamo iya, may pagkaon kamo da. O, kay may sulugoon lang kamo galakat sa mga merkado kung sino dang ginasugo nyo. Aksyon Hotline. Ang kaluloy, ang mga pigado ng iban way pagkabaton sang social amelioration program kag ining pagkaon. Ako kaysa ginakigan ako di sa mga listeners, ginakigan ako sa bisan mga abyan kong text akon sing nanano naman, way mo ginasapak ang amon reklamo, tindi ta kamo tanan mabuligan sa isa lang ka tiempo o kundungan. Kay hindi ko kaarapal sa mga reklamo nyo bangod sa epekto nga gindulot sining COVID-19. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, patayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang
imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:14. Good morning dira may aga kag may nga pagmonitor kay nung Ed Golmatico siling nga Action Art. Good morning. Ang social responsibility role nga ginahimo sa Aksyon Radio especially dira sa imo program dako ang contribution labi na sa COVID-19 crisis subong. Paano na lang ayhan ang contaminations, transmission kag infections if the virus crisis are not discussed on air. Kag on the sidelights, wala man ginadiscuss ang SAP, food pack distributions, etc. Hindi ay handa mo masupay pagid sa gutom. Siling ninong Ed Golmatico. That we do not know. Amo pag hindi maglawig, pag hindi anong tani karon? O, good AM ayang tingog sang Vice Mayor tado kapoy nagid keep safe Vice. God bless. Good morning, Aksyon Art. Kapabanti kami diri adlaw-adlaw. Solid Aksyon Radio kami halin kay Rosalie Elizalde. Lourdes Tambasin Bronzal. Yeah, good morning. Watching you in FB at the same time listening to the radio from Barangay Montevista. Pero dugangan ko lang na dugay-dugay ha. Online sa hotline. Online sa hotline. Balikan ko lang si Barangay Captain sa Barangay Stefania, Engineer Jerry Tingson. Magki-update kita siya kung bala nakakadto na itong taga CHO sa lugar, no? Sa diinti. Amo na subong question kung balad nakatindan da Malawi kung ano kay tibisan si Vice siling nga hindi ta masiguro kung nagasugid insakto ning patient at isway ga contact ko sa pamilya. Gusto ko tani nga ma-interview gid ang patient so that mabatian sa publiko kung ano gid ang nagkalanabo. Kap, may nga si mo si Action Art sa Action Radio Bacolod. May aga ta sa tanan mo da nga mga sumulunod sa Aksyon Radio. Salamat kay Kap sa time ha. Number 1, kumusta naka-coordinate si mo ang CHO? Nakakadto na sila to sa purian sining himata sang patient nga taga La Castellana ining pa sa COVID-19. Kahapon kabalo ko nag-coordinate sila sa President sa Commonwealth Association kati pagkatapos namon to plaster kapon na-locate na namon regular namon nagata kami 2 forms for POM bala kay tinatet na to na person under monitoring. Okay. So kabalo ko nga after sina kung ano magid ang findings ng CHO sila na may recommend kung ano pagidang himuunta no. So for the moment nag-impose ko 14 days quarantine sa pamilya. Sa pamilya. No, ang lugar na ang ila balang balay, no? Ang do hindi sila tugutan na magawa. Oo, ang ila balay. Pero gawlat ko recommendation sang Homeowner Association Officers. Kaya may kwanta nga gusto nila below the block i-quarantine mo. So gawlat ko sang ilang recommendation kung i-PUM man. Okay, sa atong na obserbahan, ito ka membro sa sulod ng pamilya, sa kasento wala may nagkuan, wala gid may wala gid may nagbatyag di kiti tubay na to kay kun tani kun alat na niyang mga ginikanan ti subog day na kiti mga senior citizen na. Gani man. Subo ni ka mo ning budlay kay ti ang pareho si ni Kap subong sa bag-o nag-positive nga taga Barangay Villamonte nang LBM may ginalinan kag sintuma ti another case na ni pero dira sa imo subong by the way sige ang tagdaganay na sang SAP
May 1,500. May mga 1,500 sa buong beneficiaries ang releasan. Namatamat na lang kay Budlay na mabayulit na ito ng social distancing la. Ganit man. Ang recommendation tadi kay gahalong kita kay Budlay na ang kontrata hindi makita. Ganit man. May lang apply ta gina. May lang tani ko makita mo na kay ka lang masintro siya nga bantayan nakatanod na galing di niya makita subong mo. Gani wala na bulong social distancing gid. Sige. Kap, ma-update na kami karon na. Basi kung mag-contact na sa imong sa HO, kag ang Homeowners Association, whatever ang ila sini-recommendation sa imo. Salamat, Kap. Welcome. Sige. Thank you. Aksyon Hotline. Si Engineer Jerry Tingson, no, ang kapitan sa Margay Estefania. Siling ni Dobby Bautista. Good morning, Action Art. Monitor lang kami di sa Barangay Tapi, Kabankalan. Ask lang ko sir regarding the issue nga ang mga pensioner nga 4,000 below ang ilang pension makabaton man sa social amelioration program. Is that true, sir? Thank you very much. Amo ginabalang gusto man naton tan ipaklaro no sa DSWD kay may mga pagwa sila ng ligad nga regulation. In fact, may ara gani gid nga inang dapat gid nga hatagan sang SAP galing daw ay ma-include nga amo na asumong ginrequisando nga pondo. Galing ti way pa na dinahom-dahom kung maprobahan na sa nasyonal. Good morning, Action Art. Ang pag-contact tracing may NBI personnel involved. Ang pag-insindi ko sa Bacolod Police, no, ang gin-task nila. Sa contact tracing, hindi lahog na iya, kay hinali hindi magsugid sa husto ang tao, kapin pagid sa may history da, hindi mangin honest, balati amo na ang isa sang cause nga sa uli, madiskubrihan naman may panibag-o na naman nga kaso. Aksyon Hotline. Nya, saan o kita may ara testing center sa Negros? Mga John Pambal ni Dr. Drilon, no kidamo pa ni proseso. Jenly Cabiles. Nya, good morning, Bacolod from Pasig. Cristina Santiago, good morning, sir. Salamat sa imo. Evelyn ni Pomosino, sa Santa Ana, Manila, siya monitor. Vince Habiluna, gapamati, updates diri sa Barangay Estefania. At yan mo itong update sila ni Kapa. Way paginman recommendation sa HO to, kag sumungman ang Homeowners Association. Monitor lang kami di by Lucis Family sa Ngabada Sky Vista Alegre. Morning lang sa tanan nga staff sa Aksyon Radio. Joe Bailuces, Yolanda Alcayaga Galigar, ara siya sa Barangay Villamonte. Heaven, morning, Action Art. Nini Fee Campanil, good morning. Maninay, may agad si mo. Si Action Doors, basi si Kapitan Flores sa Barangay Villamonte, matawagan taman Yadon Elmar. Basi may ngagaw pa naton si Kapitan Flores blasang Villamonte. Action Art, good morning. Panahin lang kung nagamonitor diri sa Silin Homes, Inting Vivoso, Zuzani Madrid Fokbita. Morning watching from Manila. Solping, araman si Jo Marie Pormentera. Jom, Action Doors, maliyog na lang kay Flores ang Villamonte, Kapitan Barangay Captain Flores. Monitor lang kami, Jenny Perez sa Binalbagan. Gary Shah, pray for Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ano luuyan ko itong gabusong nga nurse? Nga 3 months. Grabe, no? Action Hotline. Hindi siya matatap sa pamilya niya. No? Tiara na, oh. Mga upod yung managuro mo, nag-tinder siya dahil. Jen Vincento. Morning. Pamati kami from La Castillana. Yolanda Alcayaga. Galigar. Nonoy Tahones. Good morning, man. Martin Navarra Lidesma. Marelos Grijaldo Macunat. Lourdes Blaser. Monica Decino Carillo. Suon Joy Quezon Miloyne. Salamat. Thank you man si Ima. Suki ko nga si Digong kag si paring Junjun Flora Mercurio nga monitor man. Paring Torco Dionco. Pare, musta na? Minya Pasadilla naga-monitor from Laguna City. Rosalie Salgonicor. Ga-monitor man si Tess Diaz. Sing Sobaldo Lidisma. Empazilins. Manny Luquias. Ga-monitor ko numigo niya si Danny Boy. Nizel Labares. Kenneth Vallejo. Zinia Labrador kag Jonathan Parcon Bermas. Tiner lang permis balay amo nang pangayo mano. Win Logo.
Greet lang si Bog Sintiliso sa San Enrique. Thank you. Christian J. Lokot. Hay nang Irene. Apple Zapa Peaksondors. May anak Canada. Si Barangay Kapitan Flores, no, sang Barangay Villamonte. Ano nang tabo da sa Barangay Villamonte? Subong, sa Sabis. Amo nang isa sa mga balantayan to sininga udto. And hopefully, may ara man sang solusyon na din nga himuon ang aton gobyerno, no? At ipatay niya mo, no? Kapin pagid nga ang lugar da kadamo man sang nagailistar, ti karon kon pulo pabayan ta na sining ko basi kon mag lala pagid ni ang dapat na guro sa mga lugar ang contact tracing nga muning importante gid nga mabalaan tabla sinuto ang mga na istorya, no, sang mga pamilya ang nagbalantay sadto, di na nakalabot to, nanong na himo na, kay kung yung kaso, kundi mahimuan akto dayon, kag dapat siguro ang Interagency Task Force ang City Health Office, himuan na nila ginayon aksyon, no? Kay kabudlay na iya, salig-salig kita, saan o pa kita mahulagon, tanan kita kalabalda na. Aksyon Hotline 2006 Going WD for Best Public Affairs Program for Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Ganyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:32 kada section tempo ko sorry gid karon na lang niya. Ang pila ninyo ko mga mensahe kay Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, good morning, paring Basti Girhin, amuman kay Engineer Raul Velasco, no? Sa pamilya mo dra, keep safe lang. Salamat. Ang iban nga mga mensahe ba pasensya gid hindi ko nagin malabutan, no? Kay Ani Kainglit Batus-Batusan, morning thank you gid sa inyo nga pag monitor. Ayo ko ang iban karon na lang kas Amark Imar akas halong gid. Ako lang reminder sa inyo moning panahon nga ginatistingan gid ang aton kabakod. Hindi lang sa aton lawas, no, kundi pati ang kabakod naton kag ang aton kooperasyon sa gobyerno para mabatuan ta ining virus. Ang nami gidiya nga ang lawas ta all the time mabakod, no? Kaya mo lang ning hingani bantay nga bisan pa makatapik ang COVID-19 hindi ka madali-dali lang maglala ang sitwasyon mo. Di pa ba kurang immune system? Please, Dr. Alfred Spearmangustin Capsule ang gina-recommend ko gid sa inyo kag ako mismo yan nagatumar sini. Amo ning akong depensa. Man kompleto sa vitamins and minerals. Now, vitamin A to zinc nga makabulig sa imo. May ara man sang phytochemicals nga magabuligid agod nga magbakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Tiyan mo lang na kung panugyan sa inyo. Nami pagikiway nila mod sa kanuman nga mga chemicals, meaning ang duna nga healing properties nga ra sa santon sang Dr. Alfred's amo niya ang magabuligid sa lawas ta. Tandaan palihoga, parisan yung pagid sang Dr. Alfred's tea, bao, kampyon nga kombinasyon para sa inyo ikaayong lawas. Aksyon Hotline! Way tagaling panahon, diri sa aton nga pagpangalagad karon sa pila ka ma-update sa Aksyon BBB program bantayan with Aksyon Rex Kantong. With Aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up ta si Aksyon Elry Dutilios ka Aksyon Dorel Cabato. Kung man Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon